Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamat si Yes, kamusta. Kamusta sa inyo tanan, ha? Ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma, po ninyo susinig hapon. Tugtugtak nalang stress kita nga magalingaw sa inyo. Na-off the night kita sa inyo dira mga radio, off the night man kita via live, no? Live pagi sa Facebook, paagi sa pag-login ninyo sa Action Radio Bacolod, 684 sa YouTube, Yes of the Night man kita, Action Radio Bacolod, This is My Life. Kag magluwak pag-isinat ito ara man ang atong ni website sa Action Radio Bacolod. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ada man dira may radio kita na. Click nyo lang na of the night kita tugtog stress. Anyway, nga ito magpapangamusta nga sa inyo, samtang kamodera, nagapahunay-hunay kang nagasilay-silay. Ang iban iya nagahingagaw pa sa ila hinimuson, tapos panyagas. Iba naman nagapalipamensa na samtang nagaupod ang mga palamatinaan sa atong sisininga hapon. Kung anong palamahawon sa hapon, inang mga ara sa balay. Siyempre nga ara sa ila trabaho, samtang ila mandulungan nagaupod sa aton, may transistor radio, may dira art, yan naka-live kita sa ilang mga computer desk or laptop man dira. Ayan, hello para man sa inyo. Thank you so much, no? Sa kutob sang aton man malabutan karon nga hapon, pagluwas diri sa amon sa Banwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa isla sang Negros, kay sa mga kaiting naton nga mga kaprobinsya, bugos nga Western Visayas. Batian man naton kainas sang aga, tapos pagkaugto kay Action Rec Cantong Ginklaro sang aton ahensya sa isayong lawas. Ang Department of Health, Region 6, ining issue. Kaya pagsiling pa lang niya nga, bisan isa lang na iya. Nagabatyag na dayon, di ba? Ay nga mga anak mo, that's why napadayon man kami tanan-tanan sa pagpahinumdom sang aton mga dapat himuon, kinahanglan diyan proteksyonan ang aton sa kakaugalingon, ang aton pamilya, tagang aton mga kaingod, ang aton komunidad, ilabi ng aton mga kabataan. Ha? Ito mga wala pa na nakapabakuna, ano yan, saan o pa ka mo mahunay? Samtang may ara available, kaya hindi basato or wala nagadugok ang iba naton nga mga kautugan sa mga vaccination centers na provide sang aton gobyerno, samtang sa iba na lugar, especially sa mga napaidalong sa SSU, nagadugok sila para magpabakuna, para matagaan man proteksyon ang ila sinikaugalingon. So kita, kung may kahigayunan pa man lang, hindi na kita magpatig-atig-up, pabuligan sa nalang ang atong kaugalingon. Ha? Ang inyo dira face mask and face shield, preparado as always. Kag pagkatapos, ang pagdistansya sa isa kag isa, kung magwa ka mo, may kadtuan ka mo kung diin, syempre, hindi ninyo kilala ang inyo dira mga makasalamuha, ang inyo dira makatupad, ang ara sa atubang kaglikod. So, amo na nga aton gid suggestion as always, nga kinahanglan mag-antad kid. I-obserbar din naton ang social distancing, kay importante na mo, di ba? Importante din na ito, Kag, ang pagklaro, karon sang DOH sa Region 6, nang hatag taman ng detalye, although maging klaro na ina sa Action BBB, na wala din lamang madugay. So, i-refresh naton ina man karon sa inyo, kag magluwas man sina ang pila man ka-update kung sila na ang nabakunaan sa bugos na pungsod man. Kag ang magluwas na tawi ato pag ang inflation
inflation allowance para sa mga empleyado sa gobyerno. Ano inahaw, no? Kada mamihibaluon man natin ina. And of course, ang aton man gamay nga update sa panadalagan sa aton panahon, tinagwa na to siguro yung mo na ano na siya, diin na siya, kag ano naman ang kondisyon, ano naman ang dalagan sa panahon naton diriya sa aton lugar sa Western Visayas. Kag ang aton naman patungdan sa sininga hapon sang aton man igtalupangod ang pagbasa sa silat sa mensahe hindi napadala ninyo diri sa Texas Highlight. Kag syempre, para naman sa aton for your information, sa aton FYI segment sa sininga hapon na tungod ni sa kulasisi. Ano kulasisi? Basta ano ni sa tawi carrot, no? Tikoy. May something amo na do mga binti sila bala kabilong ang na-rescue. Tagaan ka man kamo dadamay nga information, and of course ang atong ginabantayan man kalingawan naton tagsa kahapon nga horoscope agi sa aton man tagsa ka zodiac sign igatag man ina karon ni Tita Wilma. So dira lang anay ka mo, ha? Kag ulo alerto kita, no? Kag magluwas man sina Tita We kami diri sa nagbanwasan Bacolod. Si ara man kami gihapon sa quarantine status nga GCQ with HR, di ba? General Community Quarantine with heightened restrictions. Ang among probinsya diri, Negros Occidental, General Community Quarantine or GCQ lang. Dira sa Tabuk Dagat, sa Guimaras, okay, di ba? Pareho sa probinsya, GCQ ang Guimaras. Sa Isla Sampanay, probinsya sa Iloilo, syudad sa Iloilo, GCQ, ang mga kaiting nga kaprobinsya na dira, extra careful get. Kung may mo, damo daya utan, damo daya pananaw. Amo na lang na iya sa syudad siyempre mabulubudlay pero kinahanglan niya design paano. Buligyan nato naton tagsa kakaugalingon kag hindi gyud kita magkalipat sa pagpangamuyo. Amo ka na pala kay. Diba dito amo malay ng aton mahimo para sa aton mga kauturan. Ang aton pag-isa tanan sa pagpangamuyo. Kay nga akong damo kita nga nagapangamuyo para sa aton katuyuan nga isa lang. Pamatian di kita kung hindi man subong maabot din ang tiyan. Oo, Tita Wilma, ang aton anay gamay no, nga update sa dalagan sa panahon kay hambal man sang pag-asa nga nakagwa na yan sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm na Siguryo no, kahapon sang hapon alas 4. Si base naman sa severe weather bulletin nagapakita nga katapusan nga nasiplatan ang sentro niya dito sa northeast aminhan sidlangan sang extreme northern Luzon. So tagwa na siya kag medyo no nagabaskog ang bagyo. May puwersa siya sang hangin nga nagalabot to 55 km/h malapit sa sentro kag pagmadlos naman nga nagalabot to 70 km/h. Nagahulag Siguryo ang iya sini direksyon, aminhan na siglangan. Ang iya sini kada sigon, 50 km/h. Kag siling naman sa pag-asa kahapon sa kagabi itiway naman, no, ay tropical cyclone yung signal sa anuman na bahin sa atong sinipungsod. Kag ginapaabot pag yun after kagabi, mga 12 hours after nga magbaskog ang puwersa niya. Ni Goryo nga ini. Kagbase man sa forecast track o suyon ni Goryo ang direksyon nga aminhan na silangan padulong sa nabagatnan nga bahin sa Japan. So dito naman siya magapadulong niya. Pero magluwas naman sa southwest monsoon habagat. Padayon man nga mabatsyagan ang mga pag-ulan-ulan dulot man sa habagat sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Batanes, Babuyan, Zambales, kag Bataan within 24 hours. Kag kabalo man kita nga ang habagat nga ini padayon man nga nagaapekto sa aton bugos na pungsod Pilipinas. Kag syempre, diriya sa aton sa Western Visayas, Bacolod, Negros Occidental, dira man sa siyudad sa Iloilo, sakop dira sa Western Visayas, Tita Wilma, magalumon ang aton kalangitan, pagulog-galom tugtog magalumon, na may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan, kag may mga panag-uob man nga mabatsyagan sa pila iya sa bahin sang aton siniyang isla sang Negros. Kag mabaskong naman nga hangin halin sa nabagatnan nakatundan
ang ato mabatsagan sa buos iyang isla. Ang taob kay ina alas 8:22 sang aga, kag magahunas naman alas 4:33 karon nga hapon. Siyaring adlaw kag ina alas 5 ni imo tuwi. Alas 5:34 mas tanaaw na ang kalibutan. Kay nga nagbutlak na si Haring Adlaw. Pag alas 6 ara na masangan magyed ha. Ang adlaw siyempre magatunod karon alas 6 kag ang temperatura naman nga ato nabatyagan pumaling kainas ang kaagahon tubtub karon na naman sa gabi. 26 to 33 degrees Celsius. Pero subong mabatyagan namon diri sa Bacolod medyo mapaang tungod 32 degrees Celsius ang kainiton. Ang kainit ka among mabatyagan. 33 sa northern part, 10 southern part iyasang Negros. 33 degrees Celsius pa mo kanya. Okay, na aton sa limang man nga update sa dalagan sa aton panahon. Pero hindi lang mapaktan ha, nagapulo pa na listi. Pwede sabihin man nga bahin, magluwas diri sa amon. Okay, katuan naton ining kay among ginigadan ginapreparahan kay ginakabalak-an ining Delta variant sa COVID-19, di ba? Pagwa kainas ang aga nga siling sa balita. Hala, may isa sa Bacolod. Siyempre, hindi na yung madula ang sudden reaction sa nagapamati, sa mga makabaksa na, di ba? Pa-reaction na dayon, may ara yan nga, mahalong tais, di ba? May ara iban nga, agilain na dayon nga, na mamasiling na ito, nga sinanglan, relax anay klaruhon ang balita. So, pasalamat man, kita kaging klaro man, sa nga spokesperson sa Department of Health Region 6, si Dr. Daphne Churima, din klaro yagid, kag nag-say sorry man, mawala sang Delta variant sa siyudad sang Bacolod. Piling niya, ang Region 6, ara kita dira. Ara kita dira. May apat sunod sa ekainan sa, may anom, no? May anom. Region 6 kita iya, no? Dito sa Region 6. Ang Region 6, may apat sa kaso sang Delta variant. Diin inang apat naghalin. Okay. Ang klaro, ang ginatad na naghalin duha sa probinsya sang Iloilo. Iloilo province, buot silingon duha ha. Duha. Isa sa siyudad sang Iloilo, tatlo na, halin sa Iloilo City, duwa sa probinsya sang Iloilo, kag ang isa sa Antique, apat. O silingon, wala diriya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, wala diriya sa aton sa Dakbanos sang Bacolod, kundi dito sa Isla sang Panay. Amo inaging klaro sang aton nga spokesperson from Department of Health Region 6. Isa sa sitio Barutak, Iloilo. Isa ka sitio sang Barutak sa Iloilo. Bot silingon, hindi iya Bacolod City. So, ina mo na ginaklaro. Ito hambal niya sa Mercaina sa Bacolod Duro na dira kami ara na dara nga lugar. Okay? So, klaro ha, mga taga Negros, nothing to worry. Siyudad sang Bacolod, nothing to worry. Hindi kita magkabalaka, kundi pa dayon lang kita sa paghalong. Halungan naton. Kaya nga, kung may ara, madasig ang paglaton sini. Diba? Okay. Kaya nga ito naman mga kauturan dira sa mga lugar nga na-mentionan natin nga may ara positibo sa Delta variant, magbinuligay kag padariho nga maghalalong para hindi maglakta kag matagam sa gilayon. Okay? Yes, pahido naman kita. Ang vaccine czar, Secretary ni si Galvez, siling niya mag-presentar sila sa Kongreso sa maayong nga balita, bayang balita, ng Pilipinas ang nakatigayo na sang 21,883,781 ka mga doses sang nagkalain-lain nga mga bakuna. Buot silingon, may ara na masobra 21 milyones ka mga doses ng COVID-19 vaccines ang na-administer sang gobyerno sa mga pumuluyong Pilipinhon. Tugtong August
3 of 2021. Kag siling Manny Galvez, ang kadamuon sa mga individual na fully vaccinated, mga 13.87% sa target ng gobyerno para sa mga eligible nga populasyon nga yara sa edad nga 18 anyos pa ibabaw. Maglantaw sa 13.87% na target ng gobyerno. 8.85% kabugusan nga populasyon sa Pilipinas sa gamay paghihapon. Diba? Ang balpag ni Galvez nga nakaangkon man sang significant sa nga pagdamo sang daily average sang nagapabakuna sa din 529,911 doses ang natag sa mga individual since July 28 until August 3. Okay. Okay na siya tawe. Kag pagkatapos magluwas man sina hasta lang daang aton matag sa Delta, no? Ari pala Tita Wilma na tungod sa inflation allowance para sa mga government employees, kaya mo na ginaduso na sa karon sa mga miyembro sa Makabayan Block sa Kamara nga kung maghimo magahatag sang pagtatlo ka libo ka pesos o kung 3,000 pesos nga bulanan nga inflation adjustment allowance para sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno. Malipay, gina-increase nga maaprobahan ina. Pero ginaduso pala na, gina-push na lang na. Suno sa Makabayan Block na ginbulos sang pagsaka sang presyo, ginbulos, pagamay atawi, no? Pagamay sang pagsaka sang presyo sang Balaklon ang balor sang sweldo sa mga empleyado sang gobyerno kag pwede inapunan paagi sa paghatag sang inflation allowance bilang taluos gali siya, no? So para mapatuman ang amuna bill or amuna hagna karon nga tuig, nakasaad sa House Bill 9922 nga pwede tuhaon ang kinahanglanon nga pondo sa savings sang gobyerno. Wala na gamit nga pondo para sa sweldo, operating budget, wala na gamit nga pondo sa idalom sang barangay development program sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, pondo nga wala magamit sa pagbayad sang utang, kag nabilin nga pondo sa mga ginutang. So para sa mga masunod nga tuig, sunod sa mga Kabayan Block, ang kinahanglan nga pondo ang ilakip sa tuigan na GAA or General Appropriation. Kabay pa, kaya na makahatag man talipay sa atong sini mga palangga. Diba? Makahatag talipay sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati, ilabi na sa mga empleyado sang gobyerno, in kasuport kasugid. Action Radio Philippine Standard Time, 1:59, Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma. Sa mga kauturan tadaanay, nga nagakinahanglan sa mga matakom kag mga priska nga bulak nga ara na pahanumdom ni Tita We sa inyo ara sila sa likod sang Bacolod Bay Center, Serrero Street, Inadera, no? Ara dera ang Johnny and Christine Dossi Flower Stand, ang mga kabulakan. So sa kinahanglan ninyo, pwede ka mo maka-text o kung magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Ara si may kagsitintin nga mag-entertain sa inyo sini mga pagkinahanglan sa mga press.
Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag handurawan. Isa ka mensahe. Halin diri sa aton sa halin sa isa naton katagpalamati nga ginpadala sa messenger ang iya sining nga sulat. No? Hindi kay kagina di open naging man yang kabuhi sa mga palangga naton nga tagpalamati mo. Early in the morning kagina nagpa-CT-scan si Tawe na nagpa-CT-scan ko sa ara ko nga gapon na nag-relax sa tagwa sang CT-scan room. May ara nga masunod sa ako nga duha ka mga tatay, mga lulo nagigbala. Kadugay pa ni. No nga malagtaw pa kung nadaan sang boxing nga ko pamati ko gayuhong ko sa batin. Anong kidya bala pa ha? Hindi ko itong kakita sa boxing, hindi pa alam, kadugay man na, nagkakadlaw ko. Man, so congratulations, Ged, na? Congratulations kay Carlo Paalam, di ba? O, te, ara, bugal na naman sang
aton pungsod Pilipinas. Daog siya sa semifinals batok sa Japanese nga si Roy May, Roy May Tanaka sa flyweight division sa Tokyo Olympics 2021. Titungod man sila, sunod na, qualify na si Paalam para sa gold medal match. Amo naman ang prepara naton, suporta naton niya, kalipay, suporta naton, enjoyment, suporta naton pangamuyo gid para sa kadalagan. Kay iya kadalagan man naton nga mga Pilipina, di ba? Oh, yes, away. Alas 2:12 na ay. Alas 2:12 na action na Radio Philippine Standard Time. Magabasa na kita sang isa ka silap sa sinyang hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang aton mabasa diri sa aton messenger, gapatawag ni siya kay Sensen. Gapatawag sa kay Sensen. Kung kahapon sa La Carlota ang sender naton, subong niya taga-probinsya ng Iloilo. Ara sila kuno sa Iloilo province. No? Sensen, salamat mayong hapon ng dera. Ari ang iya sini message sa aton. Dear Tita Wilma, maayong hapon, tawgalan ko kay Sensen. Palihog basahaman ang akon message sa imo, such as is my life, Tita. Ari kami sa Iloilo province. Tita, may nakilala ako sa Drug Rehabilitation Center. Si Marco. Pareho kami nga drug user sang una nga nagdesisyon nga magpa-rehabilitate. Tita Wilma, 26 years old na ako. Sa sulod sang halos isa ka tuig nga ara kami sa rehab center, na in love kami. First time ako sa amo nga lugar. Kag si Marco, ikaduha na nga nalulong liwat sa bisyo. Pero ang hambal niya sa akin, kung magdayunay kami, kag mag-asawahay, hindi na siya malulong sa bisyo, kag manging maayo siya nga bana, kag amay, kag amon niyo kami. Dungan kami nga nakagwa sa center ni Marco, Tito Vilma. Kag after 6 months, nagpakasal kami. Maayo ang iya nangin obra. Kagintuman ang iya promise nga magbago. Pero pagligad sang isa ka tuig, napahalin siya sa obra. Nag-try siya nga mangita sang iban pero wala. Napaslawan siya tungod sa epekto sang COVID. Amo to nga na-depress siya. Kag nagduda ako nga nagbalik siya sa paggamit sang shabu. Sang may nakuha ako nga sachet sa iya bulsa. Ano ang maayo ko nga himuon sa mga. Inagyed ang dako ko subo nga problema. Hindi lang pagmunuha on air ang akon account. Salamat siya. Pero ang amon lugar, suod na sa ari kami sa Iloilo province. Sensen. Girl, ang atong lato center. Okay. Sensen, dira sa probinsya sa Iloilo,
sa siyudad sang Iloilo, sa kutob sang aton malabatan sa isisang panay, maayong hapon sa inyo. Sen, una, si Tita Wilma nagpasalamat din sa imo sa pag-share mo sang imo problema, minapangatubang mo subong. Hindi man lang na amo ang problema naton subong mo din, di ba? Magluwas sa pandemic, hindi na pangatubang naton nga mabugat para sa aton. May tagsa-tagsa kita ka problema nga din. Nga ma-encounter sa adlo-adlo natin na pagsamong. Sa sitwasyon mo subong, nabatsagan naton kung do ano kabudlay sa sitwasyon. Pero sa ngalan sang paghigugma kung kaisang, pilit nato na ngaton kaugalingon. Nga dalahon ang tanan, at tubangon ang tanan, pangitaan sa solusyon ang tanan, para makapadayon. Diba? Nakita naton isa siguro sa mga rason kung na-depress si Marco ang pagkadulat ng iya trabaho. Kasi nag-promisa siya. Gintinguan niya nga himuon ang iya din promisa sa imo in the name of love. Kapag ninyo sa rehab center, magabago siya. Makakita iya sa imo, mapabatid iya sa imo iya pagbago. Na-prove niya. Galing kong kaisa bala mag-abot sa atong kabuhi ang pagpilaw. Pagpilaw, nga kung kaisa daw gina-challenge gid ikaw sang kapalaran. Nga kung magpakahuyang ka, ti amo gina ang aton mangindako nga problema. So, bilang asawa, may experiensya ka na sa sitwasyon sang bana mo, kaya tinangin user man ikaw sila, konsula ang kaugalingon. Nga hindi pag-updan ang iya sitwasyon. In case, kung tuod din man, ang imo pagpangduha-duha na nagbalik siya sa iya bisyo. In kaso din man, na nagbalik siya sa iya bisyo nga ina. Hindi pag-updan. Sa iban sila ang kaisa, updan na lang nila, diba? Para pareho na lang, which is wrong, diba? Sala din na. Ara ikaw sa sitwasyon subong nga ginahangkat sang Ginoo kung daw ano kadako kag kabakod sang imo man panindugan sa kabuhi kag kung ano man ikaw kabakod sa pagtukod sa imo partner sa pagpangabuhi. Kinala mapakabakod sa gigisen kaya may bata na kami. Kinahangan tukuran mo gid ang imo bana. Istorya ha siya. Kay tungod pa lang ga kaniya mamati din na siya sa iyo. Istoryahon mo siya. Ipahanongdo mo sa iya na may balatyagon kag seryoso nga paghambal sa iya kag pagpadbatyag nga tungod sang iya mga yung pangako sa iyo. Pangako ilabi na ang pagbansa. Nga hindi siya magpakakugyang, magpakabako. Nga hambalon mo gid siya. Wala siya nag-iisahan nun sa iya ginaatubang subong. Please, kontrola ang kaugalingon mo. Ari pa ko, bisan paano, bisan sigado kita. Malampuwasan kami. Hindi lang kita ang nagaan sa subong, hindi lang ikaula sa trabaho. Madamo, tungod apektado kita sa COVID. Sining pandemic ni inyo. Ibandira, gabi nuligay nga magpamilya para makakaon, para masuportahan ang pamilya. Sigurado nga hindi man kamo pagpabayaan sa inyo nga pamilya. Nagmaninguha man kami. Pamanginta ka paagi, kung paano kita mabuti. Diskarte. Iba nag-online business. Ibandira, bulubaligya sa atubangan. Ang inyo dinaesparan. Ano nga diskarte. Diba? Amo lang na siya importante dira. Kag kinahanglan, hindi sensen. Ang pagpangamuyo, yes. Ito ba siya magigit niya? Kag pirmi, kontrolod mo ang imo kaugalingon na hindi ka din magpangako. Mangamuyo kagid sa Ginoo nga hindi maubos ang imo pagpasensya. Hindi maubos ang imo pagpalangga sa iyang paghangop. Kinahanglan panganunot gid para sa iya. Kag buligi gid siya nga ilikaw
sa sina nga bagay. Ilikaw gid siya. Kay ikaw ang liyabe sa iya pagbagpo. Kay kung kontrahon mo pagid ina, magalala kag magalala pa. Kag talang na naman ang iya direksyon sa kabuhi. Kabalo mo sa kung tigimon mo na pa, mas madulaan sa direksyon ng imo kabuhi. Kung balikan mo ang imo buhi. Kasi kung balikan mo, paano ka na lang? Paanong pangabuhi ka? Paanong bata ka na? Imbis ba lang inag mo siya, suknaan mo siya, di ka nagasukna ikaw, kung tama alumanay nga paagi kung maay na pahagi, nga pagpabatyag sa iya. Matandog siya kanya sa nalang. Aghambal ka na, balaok da ang dinay. Na Lord, unahin ko sa pagpabugnaw sa iya. Unahin ko kag updi ko sa pagpasanag sa iya paminsahan. Unahin ko kag updi ako sa pagtandog sa iya balagyan. Kay ang pareho ni Marco, si ikaw ya first time mo nga nirehab. Siya iya, sila ka-beses na. Sino pareho lang na bala nga, let's say for example, i-compare ko siya sa, hindi man malaing compare to sa sapat abino, let's say sa ido, nga ginabalik-balikan sa ido, kay ginakaong liwat ang iya nga ginabuga, di ba? Kung balik-balikan niya ang rehab center, girl, wala ina sa mga tanya kaayuhan, kundi problema na din sa imo dugtugog. Panilagan mo siya. Kag kung ang sitwasyon niya sa karon, nagakinahanglan nga liwat, magsulod siya sa rehab center. Pangabayon mo siya para hindi ka maglala. Nga magbalik siya sa rehabilitation. Para nga maumpawan siya. Basti masiling ka nga kung pabayaan mo siya maglala, ikaw kaya pa naman kaluluoy ka inyo bakit. Kag basi na stress di man siya kay tinara tawo nga pilian magpangangita trabaho, ganito budlayan siya nga makaangkong trabaho. Subo nga panahon niya hindi ka mangita kung gusto ka mo gini nga obra, kaya mo gini natapusan ko. Gusto ko nga obra mo ni, kaya mo gini gusto ko. No, subong niya. Bisan ano nga trabaho, basta dungganon nga paagi. Bisan gamay ang sweldo, but unong kid. After na makakita siya sang obra nga mas dako-dako ang kita. Siyaga lang ang hindi siya pagpabayi. Updagid siya sa adlaw-adlaw nga tanan nga may maayo nga balagyan. Duga nga pagpangamuyo sen-sen. Pagpalangga at paghanok sa iya. Kay ina nga mga bagay, makabuligid sa iya sa pagpakabakod. Nga hindi siya magluya. Nga hindi gid siya magpakakuya. Nga kinahanglan magbakod siya sa iya katuyuan nga pagbago. Kag mangintayuyo na nga pagbago. Kag makapangabuhi ka mo sang malinong. Kag malithayon bisan sa simple lang nga pagginawi susulod kang inyo pangalan. Then, ina lang nga matugda ni Tito Wilma sa imo. Damo niya salamat sa pag-share mo karong nga hapon sa imo istorya kag problema diri sa aton. Sabay pa bisan paano. Nakatandog kita sa imo balikyapon. Bisan paano. May makatag kita gamay nga ideya sa imo para makahimo ikaw sa isa ka pamaagi nga mapahagan-hagan ina pakadto sa solusyon sa imo ginaangkon nga problema. Salamat Lord na sa iba naton dira nga mga kauturan nga nagapamatik ang nagaupod sa aton sa sininga hapon sa This Is My Life. Kung may luyag man kamo i-share o kung pangayuan man sang opinion, advice ni Tito Wilma sa kutob sa aton masarangan, yes, ihatagin naton ina. Pwede ninyo mapadala diri sa aton sa Action Radio. Pwede lang ninyo malabay diri kung magkagwa man kamo, tibudlay man maghulog sa post office, tikon diri sa stasyon, ari lang kami sa 4th floor sa Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Kung pwede man, ninyo mapadala sa Facebook page, This Is My Life. No? Sa Facebook page, This Is My Life. Na pwede ninyo mapadala, This Is My Life na page. Picture ina ni Tito Wilma, This Is My Life. Yes, amon na kami ara dira iban nga nagahimo man. Pwede nyo na mapadala or sa personal Facebook account ni Tito Wilma. Pangitaan nyo lang ang Wilma Antutina Sugaton. May send message dira. Pwede ninyo dira
i-send ang tanan. Kaya mabaton nila ni Tita Wilma kag mabasa para ina sa inyo. Pwede nyo man matago, mahinago ang inyong siningalan kag lugar. No? Inyong account, hindi ko na ipag-ion. Siyempre, ako naghahalong man para sa inyo. Okay? So, relax lang anay kamudera. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na magabalik si Tita Wilma pagkatapos ang silaman sa mga importante yung mga sumaksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang Manamyaw anay si Wilma, na? Manamyaw anay kita dira sa inyo sa nagapod sa aton sa live. Hi and hello. Yes, Mami Adriana Consolacion, mayong hapon day Wilma. Kuna ati Kim Eriman. Yes, love. Arjun Reyes, mayong hapon Tito Wilma Sugaton. Okay, Grace Magallanes Sedayon, watching from Saudi Arabia. Yes, good morning dira sa imo kay good afternoon diri sa amon, di ba? Ana sinoro mayong hapon aksyon na Tito Wilma, stay safe always. Thanks God. Hil Javier, mayong hapon to watching from Quiapo, Manila. Gakatul ang punta sang dapa nga ilong ni Tito. Okay, Ray Baryoga, mayong hapon Tito Wilma. Yes, nice ball. Yes, mayong hapon man sa imo Marie. Yeah, pertino yang account Marie Cat. Mayong hapon, Tita We, watching you here in Sitio Bungyud, Himamaylan City. Good afternoon, Martin Aliling. Good afternoon po. Alfredo Sinigo, watching from Barangay Bata. Yes, Alfredo Sidigo. Good afternoon, kuno Tita We. No? Inday Home Lumina, the beautiful woman. I know. Okay. Colville Rick. Isitan. Love. Thank you. Inday Chin Officer. Hello, Tito We. Hi man sa imo, dear. Mayong hapon, Tito We. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandano Diaz. Bitamyaw lang family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Ruchel Fulgencio, Susana. Thank you, kid. Alma Flores. Good afternoon. Mayong hapon lang da sa imo. Watching from Engineer's Office, sa City Engineer's Office ang La Carlota City, Miss Alma Flores. Good afternoon and thank you, ma'am. A blessed afternoon to Wilma kag sa tanan nga nagapamati watching from Barangay Sumag. Kindly greet my husband, Noel Abalahon. Kag Apo, John Burnell. Yes, sa iya pagid ko no Apo. Thanks, keep 7 or power. Yes, ma'am. Thank you, Espinosa gid, no? Kay Gloria Espinosa Istores, Abalahon. Ana sinoro nga ang nagalangoy ikaw, nagaulan dira sa inyo. Yes, Alma Gonzalez position. Mayong hapon tawi, thanks God for everything. Stay healthy lang. Monitor lang kami sa Mansilingan. Love you. Love you man, Alma. Salamat gid sa inyo dira. Kaghalong man, na. Amifel Omando, na. Amifel Ormando.
Mayong hapon to Wilma. Maria Legrimas, Okiana Tilopia. Mayong hapon to Wilma Antupino. Kumpleto. Teofilo Espanola Jr. Ma'am Wilma, mayong hapon, monitor lang gid me always. Birthday to me sa Tagda Zone 3 Hinigaran. So, dito sa Tagda Zone 3 Hinigaran, happy birthday sa imo Teofilo Espanola Jr. Maria Teresa Hopelinia, mayong hapon kawe na. Okay. Inday Concepcion Rodriguez. Tita We, mayong hapon sa mga frontliners sa Barangay Bata Facility. Hi, kamusta lang dira sa inyo tanan? Ha? Stay safe man kamo. Ikaw man Inday Concepcion, mayong hapon lang sa inyo sa mga taga Barangay Bata dira, mayong hapon gid, salamat gid. Patrick Makalipsay. Action Wilma. Tita, no? Ako pa mate relocation po, Grace La Carlota, always the reaction radio. Antonio Beronio, mayong hapon Tito, we're watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga, bisan baha diri sa amno, sad to hear naman. So halong kamodera ton, okay, thank you kid. Sir Alex Montesa, good afternoon. Okay, happy 52nd anniversary. Action Radio Bacolod. Thank you, good sir. Okay, you're number 1. Yes, salamat kid. Kag araman, tawe, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. This is Alvarez ng Barangay Tangub, Ma'am Chinky Dialogdon, Phoenix, Arizona. Okay, dalangan na. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na. O sa mga kauturan gali na itong dira nga nagapangita sang mabaskong kag ginpa-improve nga klase sang food supplement aring Zenton Plus Gold ha. Tandaan nyo gini na mayo ina sa mga bukol-bukol, mga inflammation sa inyo, sinilawas, mga hubag-hubag, no? Ang aton sini nga Zenton Plus Gold. Abi ninyo masiling kita nga ano ni siya, mabaskog effective. Kay nga agin tingog ang puwersa.
Ang aton FYI sa sininga hapon. Ang aton for your information. Natambal ko ito kagina, kulasisi. Pagod ginagawa, anong kulasisi? Kulasisi. Hindi daw sa, ano naman na natin mapalamatin, di ba? Pero, ang tawag dira, ang mga lang sa aton niya, sikoy, no? Philippine hanging parrot ng kulasisi. Ahay! Suwerte sila, kay naluwas sila, na? Naluwas sila sa kamot ng duwa ka mga illegal wildlife traders na. So, ang Department of Environment and Natural Resources Region 12 kag upod man ang mga katapos ng kapulisan dito sa Coronadal City ginaresto no nila ang duha ka ginadudahan illegal wildlife traders sa siyudad sang Coronadal. Si Suno sa DENR 12 Assistant Regional Director for Technical Services Engineer na si Mama Samaon. Siling niya nakabaton kami informasyon mo na tungod sinigi na aligar pagbaligya sa Philippine hanging parrot o kung ining kulasisi nga ini. Abi ninyo kung anong pang pagbaligya paagi sa social media. So, sa nakita iya suno sa iya, aging mando niya. Aging mando niya. Naging palabot niya sa DENR 12, Region 12. Kaging mando man ni Forester Jerry Matabani nga amo iya ang chief ng DNR 12 Enforcement Division ang pagpatigay investigasyon sa ginadudahan na online wildlife trafficking. Kaya duwa ni kasuspetsado taga South Cotabato, taga Banwasan Tampakan. Nadakpan sila sa DNR 12 Enforcement Division o pudman ang Coronadal City Police Station sanging patigayon ang entrapment operation. Nakuha sa ila nga duha, ba? Isa mga suspetsado ng amak mo, 20 ka kulasisi, hindi, kulasisi, hindi atawa. Yes, kaya amo na isa atong term or ining mga pikoy nga ini. Kaya nagapangutubang ining duha ka suspetsado sa kaso nga paglapas sa Section 27 sa Republic Act 9147 o kung ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Tigin dalaman ini mga parrot o kung mga pikoy nga ini sa Regional Wildlife Rescue Center sa Sultan Kudarat State University, Luthayan Campus. Amuna nga ginabisuhan man ang publiko nga i-report man nila yun ang anuman ni illegal wildlife trade kag iban pagyed nga environmental crime. Diba tawe? Okay, hindi na siya pwede mo. So, maswerte. Maswerte ka mo. 20 ka mga kulasite. Kaya nga nakaluwas ka mo sa mga kamot. mga, mga abusado. Well, anyway, ina lang informasyon na ma-share naton sa inyo sa sininga hapon. Kantuan naton ang aton tag sa kahawis scope pagi sa itong tag sa kasojik time para karon nga adlaw Webes, Agosto 5, tuig 2021. Aton hawis scope. Unahon naton ang zodiac sign pang zodiac sign nga Leo. Dala na ang aton mga celebrator for today. So sa mga nag-celebrate sang ila birthday today, happy birthday. Na sa mga mag-asawaman nga nag-celebrate sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Karon man nga adlaw, may nag-greet ito si Kaina online, nga nag-greet mo sa yourself. Anyway, sir, happy birthday to you. Mga Leo, Hulyo 23, tuto ba gusto 22? Ariho, abing mo, inang imo ginapangatubang sa karon nga daw ginapalibugan mo gid kontrata o kung kasugtanan whatever na kinahanglan antes ikaw mag-agree dira or antes ikaw magpasugot
mas nami pakonsulta kagid sa we sa mas na masaligan nga tao na may knowledge o kung may ihibalik sa sina nga bagay. Kag subuman nga adlaw, maka-attract ikaw sa mabinuligon nga tao sa imo ginatrabahuan. Ang tanan mangin cooperative sa imo. O wala problema, Galileo. Good for you. Maswati mo nga mga numero 43, 26, 14, kag 55. Jade green is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman. Amo ining mga tao nga nabunag. Agosto 23, September 23. Aha. May handom ka man gali nga mag-angkon sang food services nga klase sang negosyo, na? Pero ina nga bagay, since nga mabulubudlay pa sa imong subong, maninguha ka gid anay. Maninguha ka gid anay kag kun daw makita mo nga nami siya, so go. Pangita ka pagid sang mga pamaagi kung paano mo siya mapauswag. Get mo? Kag mangin maayo man ang adlaw mo subong tungod malitayon ikaw. Virgo, masuwati mo nga mga numero 8, 26, 49, kag 13. Cyan blue is your lucky color. Pailo kita sa zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra, September 24 to October 23. Ang mga sitwasyon bala nga matsyag mo doon nagagamo, sitwasyon na nagapagamo sa pinsan mo o sa panulukan mo, adi mo bala, amo inang mga bagay nga magagabay sa imo, magaguide sa imo, sa matuod-tuod na banas nga dapat mo usuyon. Kay nga dira mo makita ang imo kaayuhan. Isa pa yan, Libra. Ang mga mabinuligon nga tao, nga nakabulig sa imo, balisda kag pasalamang time. Maswati mo naman yung mga numero 23, 36, 9, 15, kag 48. Cherry red is your lucky color. Scorpio. Ay mga Scorpio naman October 24 to November 22, ano ina nga game, na ano nga hampang ina siya, wala nagasanto sa imong interest. Pwede mo makomplasihan ang pangabay mo o kung ang ginapangabay sa imo. Pero, Scorpio, kung ikaw nagakomplaser, kinanglan kabalo ka man sang imo ginakomplasiran nga klase sang bagay o kung tawo. Hindi ka magpasugot na abusuhan nilang imo kaayo. Get mo? Nasuwat mo nga mga no, pero 53 tagtas, paamo ka na bala daw 53, 36, 12, kag 49. Kadto kita sa Sagittarius. Ang mga Sagittarius, ang mga netaon Nobyembre 23 to December 21. Ang vibration mo bala karon iya nga adlaw Sagittarius, amo ina ang maka-attract man sang maayo nga timing para sa katumanan sang imo kagustuhan o kung anong gusto mo sa mga adlaw o kung sa mga abot na adlaw. Pero magpakabakod ikaw. Ano masuwati mga numero 23, 36, 13, kag 55. Vanilla brown or vanilla brown is your lucky color. Ano pa ged? Capricorn. Ari ay mga Capricornian. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub inari just 9, ang mga naobserbahan mo sa realidad ng imo palibot. ang mga naobserbahan mo sunod sa imo horoscope sa realidad sa imo sini palibot. Amo inang masiling tabala exposure mo nga makabulig sa imo kag makahatag sa eksperyensya sa imo. Kabay pa na Capricorn, get mo, yes, it's away. Pero, ari ho, may panumdum lang horoscope mo. Mag-face mask kagid ko no always. Nga palipatan nila ang pisa. Mas one mo nga mga numero
Ay, oo. 28, 26, 49, kag 12. Lilac violet is your lucky color, Capricorn. Ito ano na naman? Amo ina ang unang gabay sa ngayon man pagbasa sa ka mga horoscope ngayon palangga nga mga tagpalamati sa mga nabilin pa, relax lang kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercial. These were Okay. Manamyaw naman tanay sa eton mga palangga dira nga nagapamati subong iya nga apon kay nagaupod sa eton wala ko tumitapos kay inang greetings ko kay Sir Alex Montesa ang ginpadalay niya dira sa may Barangay Tangob, Ma'am Chinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona kay sa pamilya Dialagdon Rafaela sa Pandanon Don Salvador Benedicto po sa puwersa sang ARB community. Madamo gid nga salamat. Okay, best wishes ka na. Happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Climate action now. Sila ni Sir Alex Montesa. Mayong hapon man sa ilan ni Sir Noel Amar, Mr. Malili Uligo, Ma'am Lily King, kag Ma'am Jean. Si Sir, thank you gid dito Feby Habagat, good afternoon. Tita Wilma Diding Alohamiento. Mayong hapon action, Tita. Happy 52nd anniversary ARB. Pagapamati lang kami sa barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat, God. God bless us all always. Thank you. Likewise man, Agnat. Action. Wilma, good team. Tamyaw ko lang liw sa akong hinamblos. Clarissa Mitskag, Mark. Yes, kay Inday, kay Toto Mark Clarence. Alin ina kay Inday Wilma Cabarlis Inocencio. Where Wilma Inocencio Cabarlis na baliskad mo tawa. Hello, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon. Good afternoon. Gonna stay safe. God bless and more power. Thanks, Ma'am. Lindayaw Lani pakigwiti tawe mayong hapon sa taga-Karulan, Kabangkalan. Yes, very happy gid si Sir Meleli Oligo. Thank you, sir. Hatawe, Melili Oligo sa This Is My Life. Okay, thank you. Lani Heromiano, ma'am. Thank you, kids. Stay safe man. Dira watching ko no sa Barangay Hibyuan, Tapas Kapis. Ma'am, halong man ka mo dira, ha? Okay. Yes, yes to Christian James gets the cup. Na? At tagaan mo lang ko sang last dira para at least kabalo ko. Na? Christine Minyas Villalobos, Tita Mayong hapon, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. No? Ver Capos, shout out kay Ver Capos. Yes, Edward Tajones. Kag, yes, ada siya ko na live from Purok Sere sa Barangay Oringao. God bless you always. Likewise, sir. Rodora Villanueva watching live from DC2. Sa Regent Pearl. Yes. Regent Pearl sa may Alihis, Bacolod City. Rodora Villanueva. Kag, yes, ada man si... Jane Borganyo Gonzalez, mayong hapon, watching from Barangay Singkang, mayong hapon na sa mga taga Singkang, ano? Ni Misha Roquas from Tangob, salamat man. Yes, appreciated gid humble ni Sir Alex. Yes, thank you so much, sir, na. Happy 52nd anniversary ARB and Roslyn Lozada, thanks. Ni Misha Roquas, good afternoon from Tangob. Yes, ma'am, thank you. Pamo ka na bala. Ma'am Wilma, greet lang ko ang sa bata ko nga happy birthday Aliana M. Bacalso. Happy birthday Aliana from Maribel Galio Menyosa Bacalso. Ramer Tingson, good afternoon ma'am. Yes, James Bornales Buendia, happy birthday to me again sir. Happy birthday sa imo. August 7 advance advance 7 advance happy birthday sa imo Sir James. God bless tita sa imo man. Good afternoon, Tito Wega. Monitor man kami di watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Maria Lia Bantayan. Inday Virgie. Alpinda.
or Inday, Ma'am Birds, good afternoon. Salamat, kid. Pamo na lang natawi, no? Good afternoon, Tita Monitor always from Celine Homes. Gihapon, upod mga neighbor ko, mati man sila sa imo program. This is my life. Thelma Iguico, Lydia Melica, Jennifer Holmigo, stay healthy. And Ma'am Thelma Iguico, salamat man. Stay healthy man ka mo, na? Okay, relax lang. Relax lang ka mo da. Thank you, good sa inyo. naton ang pagbasa sa mga nabilin man ng mga zodiac sign para sa ating horoscope karon niyang adlaw. Aquarius na kita. Sa mga Aquarius, amo ini mga nataw Enero 20 tugtog Pebrero 18, ano na kamo iya? Ariho, abi ninyo Aquarius, ang nagakatabo sa palibot ninyo, amo inang mga bagay na halinan sang grasya na mag-abot sa buhay. Amo inang kamatuuran. Ano man na obserbahan ninyo, basta mga maayong makahatagid grasya. Kaya kung makabason gani kamo blessing or grasya, no, tinanglan kabalugin mag-share. Kaya kung ikaw nagapaambit sa bisan gamay na nga grasya ang ginahatag sa imo, more, 7 times 7 mo, and more pa ang magabalik na sa imo. Tuod na iya. Pagsuwerte mo or ninyo nga mga numero Aquarius, 23, 26, 51, card 15. Brandy yellow is your lucky color. Yes, 5 set. Pebrero 19 to Marzo 20. Ang imo mga ginakandong bala 5 set. Amat-amat ina nga mahatagan sang katumanan. Inang hando mo nga ara lang sa imo paminsaron. Ang mga hando mo nga ara lang sa imo paminsaron, kinahanglan planuhan mo man sang maayo. Aksyonan mo. Hindi nga ara lang sa paminsaron mo, aktuhan mo, na? Aksyonan mo kay para mahatagan katumanan. Mabot nyo makabugid ina. Basta para lang sa kaayuhan. Kay-guide ka dyan sa mahal nga Diyos. Kag siyempre kinahanglan padayunon mo nga determinado ikaw sa paghimo. Hindi ka man mapatamad-tamad siyempre dito, di ba? Di ba pa oo? Masuwante mo nga mga numero 7, 43, 26, kag 13. Cyan blue, your lucky color. Kag sa mga awis naman ng mga awis na tao, Marso 21, tubtob, Abril 19. Nagaduha-duha kasi gina-offer sa imo nga trabaho na may ara nga gina-offer. Tunan mo ang maging sitwasyon kung batunon mo ina antes ka man magdesisyon. Pero, kung daw wala, nag-gid kay tungod sa aton ginatubang subo nga pandemya, why not, no? Kung may ara naman oportunidad sa ulihi, isang paano ba lang nga may income ka? Ara sa imo ang final decision, awi. Mas wati mo naman yung mga numero 33, 26, 49, 15. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Taurus naman, mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, ay hindi kada, kung magwa ka sa inyo, hindi kada mangita sang inang makiglalis ka sa mga tao da kung anong imo bala mabatian.
parang wala problema. Hindi kan kisa may ara nga dala. This time matusmog ka lang. Ay, hindi gagawin niya. Hindi ka mag-entra kung anong inadira ginalalisan, not unless nga nakahibalo ka sang puno kag punta kag ginapangayon mo opinion. Along ka lang. Ari pag-get, may kwarta ka da. Sawi nila. Pero kung may kwarta ka, Taurus, so, sana sa imo horoscope, alungan yung kwarta mo. Kagastuhan sang gusto. Ay nga mga anak mo. Mga maswati ninyo na numero, Taurus, 43, 36, 12, kag 25. Emerald green is your lucky color. Gemini, mga Gemini naman, Mayo 21 to Hunyo 21. Ang imo ba lang ginaplano or let's say project, oy ma-approve na. May ma-approve ina. Plano mo nga pangabuhian o whatever nga classes and plano. Abi mo ma-approve ina, may budget pa nga ipadala sa imo para maumpisahan mo na. Todo ka namin lang Gemini, di ba? Mas watching mo naman yung mga numero, 5, 23, 36, kag 49. Wow, shocking thing is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, Tubtub Hunyo 22, katapusan na itong zodiac na zodiac sign. Shining ang imo personality sa subong adlaw tungod nga wow, success ang imo presentation sa ano kung ano man nga bagay nga ina sa sulod sa balay kang maipresentar kada kang nami di ba malipayon ka di ba kag tanan mo man nga ginapangabay maangkon mo basta mo na basta para sa kaayuhan maangkon mo gid na iya magsuwati mo nga mga numero at Cancer 33, 26, 11 cards. Justin Weather. Electric blue is your lucky color. So, nabatian natin ang atong text sa zodiac sign para man-try to text sa horoscope para karon nga adlaw. Webes, Agosto 5, tuig 2021. Dali lang gid bala. Dali lang gid. GR Tabo-Tabo. Shout out sa amon. Shout out sa mga volunteers or whatever. Volunteers, tita from Tabugon. Katabugon ka Bangkalan? Yes, GR Tabo-Tabo. Good afternoon, God bless ko, no? Kaya hello, mayong hapon sa tanan. Greet ko lang mama ko, kag papa ko, tita, birthday nila kahapon. Duwagid sila. August 4, so belated happy birthday. Mamang Delian Alfredo Fortunado sa barangay Dian I. Escalante. More birthdays to come. Thanks be to God bless from BB Annalyn. There is sa may Hong Kong. Okay, stay safe, Mandera Annalyn. Watching from Purok Green Hill, sa Sintang or Green Hill man na dinoday. Sa Sapphire Aligada Opexi. Sa Singkang. Tangyaw lang po sa mga upod ko. Nagapamati kani samtang nagabaligya Alipio. Occasion Alipio Kachay Muning. Thanks and God bless. Okay, kag salamat man kay Selma Igweko na Diverge. Good afternoon. Salamat gid. In Santola Stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na 3 o'clock. Sorry. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Tito Wilma sa pagpangamuyo, pang Orasio Emperata, Batok Sekso, O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang amon mga pagpanikasog, sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat yan, mga palanggan ito ng mga tagpalamati. Sa pag-upo ninyo kay Tito Wilma, kadagid hapon sa pagpangamuyo sa ning Orasio Emperata, batok siya, hindi na pangatubang na ito ng pandemic and COVID-19. So, extra careful din kita. Kag siyempre padayunon din nato ni sa pagpangamuyo, kag ang aton 3 o'clock prayer. Anyway, thank you so much. Mayong hapon sa inyo, tanan wala na kita sang panahon. Ang aton Bible verse for the day, halin sa Matthew chapter 19 verse 1 to 6, Jesus looked at them and said, "With man, this is impossible, but with God, all things are possible." Salamat sa liwat mayong hapon sa standby sa masunod nga drama ng pasis ng pagtituma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!